Ang pagpanigarilyo, bisyo, diversion, socialization o kung ano man nga tawag sini, isa lang ang pwede madulot sa tabo, halit sa lawas. Sinugani sa pulmonary specialist kasi Dr. Rhea Joy Tabuhara, hindi lang ang smoker mismo ang nagakabutang sa peligro sa siningasahi isang bisyo. Pati ang mga tawo sa palibot nga nagahaklo man sang aso ang delikado. Ginasiling ganing ang tawo nga nagapanigarilyo ang wala nagkatigulang tungod silang nagakalamatay sa lamharon nga pangidaron. Ang mga epekto sang aso sang sigarilyo sa lawas sang tawo aton hibaloon. We have a very important topic to discuss this morning mga kapuso. Smoking o kung pagpanigarilyo ang epekto sini sa isa ka tawo kag sa mga tawo nga nakapalibot sa isa ka smoker aton tutukan kag hibaloon. Let's all welcome si Dr. Rhea Joy Tabuhara diri sa probinsya sa Negros Occidental, isa ka pulmonary specialist. Hi Doc, good morning and welcome to GMA Regional TV Early Edition. May aga! So, good morning everyone. Thank you for inviting me to speak about the smoking campaign or stop smoking campaign. Doc, despite the ill effects of smoking, nga abala, madamo sa gihapon ang nagakaganyat nga magpanigarilyo. Madamo ang nagapanigarilyo, kag damo pang nagakaganyatan magpanigarilyo because number one no sa mga batanon or sa mga batanon nga wala pa naka-start, mostly nag-start na sila panigarilyo because of sa ginatawag naton nga peer pressure. So kung ang barkada nila iba nagapanigarilyo, gusto nila mag-in bala sa grupo. So gaka kuan naman sila sige mat-try ko panigarilyo. So pag try mo pa lang so amat-amat na ta dira nga maka-start panigarilyo. Ang mga nakasugod na panigarilyo no or ang mga smokers, they have a hard time nga mag-stop sang panigarilyo because for them may ara do kumbaga ang reward nga feeling bala nga kung magsigarilyo sila ga lessen ang ilang ang tension sa ilang lawas, isa amo nang ilang way of expressing stress sa ilang cells. Nicotine amo na siya ang components ng sigarilyo nga nagapa-addict sa tao. So once you start inhaling or you start smoking, you get or your brain tends to nagit siya tapat magpangita siya bala gasigi na pangita or naga-add up or nagataas ang level sang nikotina nga ginapangita sang aton utok. Then eventually we end up addictive sa panigarilyo. Dok, ano ka grabe o kung ka-critical sa epekto sini sa aton nga immune system sa aton panglawason? Sa isa ka stick pa lang, it decreases 14 minutes of your life. So kung panumdumon mo, it doesn't only affect sa aton nga immune system, nga panubo. But as a total, so pati na yung aton nga lifespan, gakaapektuhan. Ang tawo nga gapanigarilyo compared sa tawo nga wala gapanigarilyo, 50% or more than 50%, they have a greater risk of acquiring sang mga masakit kumpara sa wala nagapanigarilyo. Doktora, this one we have to understand fully. Second-hand smoking. Ano ba lang epekto sa sigarilyo sa mga makahaklo sini gikan sa mga persona nga nagapanigarilyo ukon sa palibot? Same man ang risgo nga ila nagakakuha. So mga heart illness or mga cardiac illness. So pwede sila magka-heart attack in an early age compared to individuals siya nga wala nagapanigarilyo. So, ang mga second-hand smoker are the same lang sa mga nagapanigarilyo man. Arya, paano mag-untat? How can one stop and move out from what appears as a chain of fixation? Sino pa nga sa mga eksperto, do we score better with bold moves? Dasigay, insigida? O kung ang ginatawag wala Dok nga slow but sure nga mga steps? O kung pamagi? May arayban nga they stop smoking abruptly or insigida. So that's what they call nga cold turkey. Or ang iba naman, they stop pa unti-unti. Studies have shown nga ang pinaka-effective is ang cold turkey nga process ng pag-stop. But once you stop, dapat decided kagid nga mag-stop. Damo smoker nga ma-stop for the meantime and then mabalik naman kay tungod. Siyempre, ang manabilang effects ng nicotine nga your body is craving for it. Aredo ko, modern cigarette, e-cigarette. Is it really an effective way to stop smoking? Ano man?
Muna sa mind nila, ang vaping is wala siya nicotine. Kumbaga daw, amo lang ng replacement. Sa mga studies, ang vape, pag ang ginagamit nila sa vape ng mga chemicals man, no, is equivalent man sa nicotine nga ara dira. Niara man niya iban nga mga masakit nga makuha ta man sa vape. This is also amo na maguba man ng aton nga baga, which is the same man sa makuha ta sa smoking also. For us sa mga pulmonologist, we never recommend nga sa mga nagapanigarilyo bala kapin panabudlayan, we never recommend nga ma-shift sila sa vape. Dok, anong imo panugyan sa ato mga kapuso ang gusto magtilaw-tilaw kay te uso mo? May peer pressure o kung nakita nila sa ilang maginikanan o kung mga abyan, tupad balay. So, it's better to early stop. Samtang bataon, pata kung nagapanigarilyo ka na, better stop smoking so that maibitaran ta ang mga komplikasyon sa panigarilyo sa ulihi. Manigarilyo ta mas do parehas lang nga ginasunog ta ang kwarta. Hindi siya manami. So health, economically wise and holistically wise, hindi siya manami para sa aton nga pangabuhi. Once again, Dr. Rhea Joy Tabuhara, pulmonary specialist diri sa Bacolod City, Negros Occidental. Madamo nga salamat sa tiyempo, Doc. Thank you. Simple mga kapuso ang pamaagi to stop smoking. Do not try smoking. Hindi na magtilaw-tilaw, agod hindi ka, mabuyo, kag magliwat-liwat, tub-tub hindi ka na, kahali. Said? May mga nagahambal nga sa pagpanigarilyo, nagahagan-hagan ang ilang ginabatsyag nga stress. Sila nangin alerto kag nagasanyog ang ilang memorya. Apang sa pangkabugusan, daw yung gigid sinima tupungan ang pamahog nga dalasang siningabisyo. Kagamahal sang sigarilyo subong at tiyempo, Sed. Ang kwarta ginagastos sa pagbakal sini ang pwede pa magamit sa iba't nga pagkabutang. Kag kun wala kita nagasigarilyo mga kapuso, hindi lang kaugalingon ta ang aton maamligan, kundi ang iyaman sa mga ara sa aton nga palibot. Samtang mga kapuso, isa ka kapuso artist nga makachika ni kapuso Katie Revilla, kilalahon ta sa pagbalik sa inyo paborito nga programa kunaga, GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.